Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:14 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Pangamuyuan ni Lieutenant Colonel Jove Espinido ang pamuno sang City Drug Enforcement Unit ang madinalagon nga bypass operation sa Purok Kalingawan, Sitio Sibucao, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod. Subong nga hapon Enero 17, nakuha ang 420,000 pesos nga balor sang suspected shabu sa mga nagkladakpan nga sa Rolando Bernabe 36 anyos sa Maria Cristina Aguia 32 anyos sa tanan residente sang nasambit nga lugar. Sa pangamuyo ni Espinido, iya siligin pasalamatan nga wala sang kabuhi nga nadula sa operasyon. Dala ang tuyo nga magtayo yon ang malinong sa kada operasyon sa nga pulisan. Ginapangayo man ni Espinido ang suporta sa mga opisyal sa barangay para sa handom nga maumpisahan ang clean-up drive batok sa illegal nga droga sa syudad sang Bacolod. Bacolod among kalipay magpasalamat paghatag ni Mugigayon nga nagbalamposon among operasyon ni ining Sitio Sibucao. Among tanggi pasalamatan sa paghatag ni Mugigayon nga walay namatay, bisag unsa na lang bahin diri sa gobyerno o labaw sa tanan, among ni-recover ang mga illegal nga mga butang. Nabatian si Lieutenant Colonel Joe V. Espinido. Sa kaangot nga balita, na-confiscar ang 420,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuan shabu sa bypass operation sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa Purok Kalingawan, Sitio Sibucao, Syudad sa Bacolod. Ang mga nadakpan ginkilala sa ilan ng Rolando Bernabe, 36 anyos, kag Maria Cristina Aguia, 32 anyos, residente sa amuman nga lugar. Nakuha sa mga nadakpan ang 7 kadalagko kag 5 kapalaba nga sachet sa ginasuspetsuan shabu, kahita kag mark money. Ang mga nadakpan ginakabig bilang mga newly identified drug personality. Priso karon ang mga nadakpan sa custodial facility sa Police Station 3 para sa nagakaigo nga disposisyon. Ginhangkat naman ni Negros Occidental Acting Governor Jeffrey Ferrer si Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operations Lieutenant Colonel Jove Espinido nga umpisahan ng operasyon gagdakpo ng mga persona nga mo sa likod sa pagpasulod sa iligal nga droga sa Bacolod City. Ini ang reaksyon ni Ferrer sa pagtawag ni Espinido sa Bacolod bilang Shabulais City bangon sa iligal nga droga. Sunod kay Ferrer, dapat na nga maghulag sa Espinido kung beripikado kag may mabakod nga ebidensya ang mga impormasyon angot sa drug group. Sunod sa Acting Governor, dapat man ipasiguro sa kapulisan nga may rason ang pagpatay sa subject sa illegal drug operations. Sadtong Merkules, ginbansagan ni Espinido nga Shabulay City ang Bacolod bangon sa madamong nga mga illegal nga droga ang nagaka-recover sa mga police operations. Sa Espinido among pamuno sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod. Ari lang atong na siya. After thorough verification, go kung anong kinalanon niya. No more words. Coming from the Vice Governor. After thorough verification sang individual, find ultimate solution. No more words. Nabatian ang hangkat ni Acting Governor Jeffrey Ferrer. Ginpahayag ni City Anti-Drug Program Coordinator Sammy Montoyo Sr. nga supportive ang gobyerno sa Bacolod sa kampanya kontra drogas ng kapulisan. Ini ang reaksyon ni Montoyo matapos ang palayag ni City Drug Enforcement Unit Head Lieutenant Colonel Joe V. Espinido nga kulang ang logistical support sa Bacolod sa anti-drug campaign. Depensa ni Montoyo, ang BCPO subong nga tuig ang may 8 milyones pesos nga pondo kagin na pasakaan man ni Mayor Evilio Leonardia ang pondo sa nga City Anti-Drug Abuse Council halin 1.5 milyones pesos sang 2019 pagkadto sa 10 milyones pesos subong nga tuig. Sunod kay Vice Mayor Alcid Familiaran, ang kada pulis sang Bacolod o sa Bacolod ay nagabaton man sa nga 1,000 nga personal allowance sa kada bulan gikan sa syudad. Sunod pa kay Montoyo, antes pa nga nag-abot si Espinido sa Bacolod, madamo na sa accomplishment ang BCPO sa kampanya kontra droga. Sa iban nga balita lokal, ginaulat sa Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk ang resulta sa medical examination sa nga 4 katuig nga bata matapos ginaligara. Ginhimuslan sang 48 anyos nga maestro nga ginakilala sini nga Maya. Sunod kay Police Lieutenant Arlene Torindo ng head sang BCPO WCPD, wala sang legal adoption paper nga ginauyatan ng suspect agud magpamatuod nga adopted niya ang biktima.
Sunod sa lola sang biktima, bulan para sang Setyembre nagligan nga tuiga sang uli nga natabo ang paghimulos sang maestro sa biktima. Sunod kay Torendon, naging konsensya ang lola sang biktima matapos nagpanugi dining nagasakit ang iya kinatawo. Nadeskobrehan nga unang ginimuslan ang biktima sa nagaedad pa lang sa isa ka tuiga kag tunga sang himataman mismo sang maestro. Ginaproba na sang Sangguniang Panlungsod sa Bacolod ang pagpalawig sa Business One-Stop Shop o Boss tubtob Pebrero 29, tuig 2020. Ang SP ang nagpatigayon sang special session sa Enero 17 o kung subong adlaw para aprubahan ang pangabay sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kung MBCCI nga palawigon ang pagkuha kag pag-renew sang business permit tubtob sa masunod nga bulan. Suno kay Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran, ang extension sa boss ang dako nga bulig sa mga negosyante nga padayon nga nagaproseso sa ilang mga dokumento para hindi magpangatubang sang surcharge. Sunod sa Vice Alcalde, ila ginatun-an ang posibilidad nga amyandahan ang ordinansa nga himuon duha ka bulan ang boss para hindi na inipag palawigon sa kada tuig. Una na nga nagpaandam si Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos nga mangin istrikto ang inspection sa syudad sa mga negosyo pagkatapos sang boss. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time, detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos di lamang sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately.
Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa detalye na sa mga nagapangunang balita nasyonal. Ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ni Labor Secretary Salazar III na pagpatuman sang total deployment ban sa mga Pinoy sa pungsod Kuwait. Tagsakop man sang ban ng mga skilled workers. Sunod ang Presidential Spokesperson Salvador Panelo, base sa re-autopsy sang National Bureau of Investigation o NBI, nagagwa nga ang biktima sang sexual abuse nga si Janeline Villavende kag Butslingon. Gintuyo sang gobyerno sang Kuwait nga taguon ang matuod nga natabo sa OFW. Base sa autopsy report sang Kuwaiti government, trauma kag mga lagob sa lawas ang ginhalinan sang kamatayon ni Villavende. Sunod kay Panelo, pabor ang presidente sang total ban na tubtob wala nagasabata ang Kuwait sa Memorandum of Agreement kon MOA ang sa kontrata sa mga OFW sa nasambit nga pungsod. Kumpiyansa si Health Secretary Francisco Duque III nga nagwalik ng kumpiyansa kag pagsalig sang ginikanan sa pagpabakuna sang ilang kabataan. Ginhimo sang Tiglikom ang pahayag matapos magka-record ang Health Department sang 4 ka panibag-o nga kaso sang polio sa pungsod nga nagresulta sa kabilugan nga 16 ka kaso halin sang Setyembre tuig 2019. Sunod kay Duque, ang panibag-o nga kaso sang polio ang kabangdanan para sa ila patigayunon nga polio vaccination drive sa National Capital Region nga himuon sa Enero 27 ug Pebrero 27. Ginpanumduman ni Duque ang publiko nga kinahanglan hatagan atensyon ang personal hygiene kag magpanghugas sang kamot ilabi na sa mga kabataan nga madasig matapikan sang sakit. Sa iban nga balita nasyonal, ginmanduan ni Education Secretary Leonor Briones sa mga local chief executives sa Calabar Zone nga magpakita sang lugar para sa iluhan sa mga biktima sang naglupok nga Bulkan Taal. Kasunod nga hindi pwede mapalawig ang pag-suspend sang klase. Sunod kay Briones, ang pag-eskwela sa mga estudyante ang naapektuhan bangon sa mga evacuees nga temporaryo nga nagatiner sa mga buluthuan. Sunod kay Briones, nagmando naman sa Executive Secretary Salvador Medjaldea sa lokal nga gobyerno sang Batangas nga magpangita man sang lugar nga pwede sa iluhan sa mga evacuees kaya sa 168 ka mga eskwelahan sa rehiyon. Sunod kay Briones, wala sila sang may mahimo kundi i-relocate ang mga evacuees sa mga bulutuan bangon nagakapektuhan ang pag-eskwela sang mga estudyante. Nag-viral sa social media ang litrato sa mga evacuee nga suksok ang mga nabato nila nga donasyon nga bayo. Bangod limitado lamang kakalabanan nga ginhatag nga bayo iya ka pang babayi, bisan ang mga lalaki nga evacuee napilitan nga magsuksok sa kaangay sa bestida kag palda. Makitaan sa mga litrato nga may isa ka lalaki nga nagasuksok sa school uniform nga pang babayi. May iba naman nga formal ang nasuksok, bangod ang nakuha nila nga bayo amo ang long sleeves kag coat. Mayara man say nakasuksok nga pareho sa bodyguard sang politiko. Bangod sa suksok nila nga polo shirt kag black pants. Sa ila post, ginklaro sa mga evacuee nga wala sila nagareklamo sa nabaton nga bayo, sa baylo dako ang ilang nga pagpasalamat sa mga tawo nga padayon nga nagbulig sa ila. Sa namaluan, nagapabilin sa mga evacuation center ang mga biktima sa paglupok sa Bulkan Taal sa tung Domingo, Enero 12. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time, wala ang pag-inom sa DTX 500. Bawang ng DTX 500 ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubos ang glucose, V-Seed nga nagakontrol sa imo blood sugar, kag polypeptide may kaangay nga epekto sa insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan na Facebook page. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gidamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
patay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Una sa aksyon! Las 6:32 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kag sa aton balita international, duha na ang narecord nga patay sa China tungod sa misteryoso nga sakit nga nag-igo sa Wuhan City halin pa sa tung Disyembre nagligyan niya tuig. Suno sa otoridad, isa ka 69 anyos nga lalaki ang napatay sa Wuhan, ang Central Chinese City nga ginhalinan sang outbreak sang sakit nga may kaanggid man sa coronavirus. Naglambot na sa 41 ka tawo ang ginigo sang sakit nga kasubong sang pneumonia. Suno sa Wuhan Health Commission, mayara naman sang nag-ayo ang kondisyon kag naka-recover na, magluwas lamang sa duwa nga napatay kag may 5 pa nga yara sa maluba ang kondisyon. Sa tong Disyembre 31, una naka-record sa napatay sa amo nga sakit. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports, sa balita, ginaprobahan sa gobyerno ang substantial pay hike para sa mga national coaches sa tuwing nga ma-convene sa mining nga i-train ang mga atletas ang full-time. Nagpabor ng Philippine Sports Commission o kon PSC sa pag-augment sa salaries ng Class A coaches nga pagabayaran sang 100,000 pesos sa kada bulan. Sa karon ng Class A coaches ay nagabaton sang 60,000 pesos, samtang Class B naman ang may 40,000 pesos ka sweldo. Ang head coach ang ine-classify nga Class A, samtang ang assistant coaches ang makabig nga Class B, kag ang trainers naman ang makabig nga Class C. Ginpahayag ni PSC Chairman Butch Ramirez, by na-identify na silang kapin 28 ka Class A coaches sa nagkalilain nga sports events. Ang assistant coaches sa makabato naman sang 75,000 pesos nga sweldo sa kada bulan. Iga-evaluate naman sang PSC ang performance sang tanan nga coach sa idalom sang payroll sang ahensya sa pagdeterminar sang salary increase. Una sa balita, una sa aksyon!
Kag sa aton balita entertainment, ginpasaylo na ni Liza Soberano ang vlogger nga nagpalaptas ang impormasyon nga napabusong siya ni Enrique Hill kag nagaplano nga ipahulog rason nga gulpi lang nagkadto sa Amerika. Nagkontrobersyal ang issue nga gilayo naman gindeny sa kampo ni Liza pagi sa manager sini nga si Ogie Diaz nga nagpaandam nga kasuhan ang vlogger. Kadungan sini ginklaro sang aktres nga nagkadto siya sa Amerika para operahan ang iyat nga tudlo sa kamot. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 Aksyon Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Biyernes, Enero 17, 2020. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Tag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komento. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo